Sabat sa pamangkot sa netizen nahanungod sa plano nga magka-baby. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan ang mga kalingawan nga pwede mahimo negosyo subong nga pandemic. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Biyernes, Hulyo 31, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon ukon hangin nga habagat ang nag-apekto karon sa bugos nga Pilipinas. Ang Palawan kag Occidental Mindoro ang mag-eksperyensya sa pag-ulan dala sang habagat. Samtang ang Visayas ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan pagpanaguob kag kilat bangod sa habagat. Mabaskog nga hangin gikan sa nabagatnan, nakatunda na bagatnan ang ma-eksperyensyahan sa Palawan kag Occidental Mindoro kag ang baybayon ang mangin mabalod. Kasarangan tubtub mabaskog nga hangin gikan na bagat na nakatunda na bagat na mga eksperyensyahan sa Visayas. Sa din kasarangan tubtub mabaskog nga pagbalod naman ang ma-eksperyensyahan sa mga baybayon. Ang temperatura sa Bacolod mabatyagan sa 26 degrees Celsius, tubtub sa pinakamainit nga 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Action Boy, kag sa aton yung mga ka-aksyon nga nag-upod subong sa aton sa Facebook Live. So, Friday nga edisyon sa Action Balita, morning edition Action Boy. July 31, gali subong Action Boy, ha? Last day of July. Yes, last day. Sulod na kita sa, anong tawag nila ganyan? Mga Tiempo Muerto. Tigkiriwi. Tigkiriwi. Correct. So, Action Boy, hindi na natin maghambang Be Good August. Kanagambang naligad Be Good July. Nagtaas. Kung magtikiriwi, pili ka magtikiriwi. Kasi mga boy, o magkiriwi, mga baba. Pili. Kabudlay ba? Pwede wala lang alay pilian. Pwede mangin masaya na lang tayong lahat. Iyo mangin masaya. Yeah, so igrita natin yung mga ka-action, Action Boy. Sige. Na nag-upod sa aton subong nga aga. Kaya, sa akon kasi, nagapanguna, gido. Fritzy Giselle Gacho Reputana. Kabalo ka, online na ni siya permi Action Boy. Kaya kabalo ka, preparar para sa online prepara school. Sa iya kaugalingon. Though, I think August 17 nilaya mo sa Lasal. Amon sa Yunod, Amuman. August 17 man. So sige, kag sa presidente of course, sa Energy Fans Club, aragapon si Dennis Richard Tiboroma. Good morning. Damo na to sa kwan? Damo na to sa pamilya sa Isla Verde. Nga man. Maruma to, damo to. Tunok mo na yun. Amo na gani nga si Richard. Ay, Richard? Dennis. Amo gani nga si Dennis, matinik na iya. Oo, katunokon sa iya, no? Matinik. Kay Ivy Locasan, Action Boy, mayong agaman. Marilu Travilla Catinoy. Good morning. Jocelyn Ula. Kay Mariana Villa, mayong aga. Nanay Ligaya Abeto, good morning, Action Boy and Action Dorel. Have a nice and safe weekend. God bless always. Thank you, Nay. God bless. Kay Michael June P. Season. Good morning, Action Boy and Dorel. Happy listening kay Kent Cesar Barcelona sa Cordova, Cebu. Monitor siya sa Paranaque. Kaya Veronica Manukan, good morning. Si Action Dorel, palang ni kag si Action Boy, nag-advance siya kay Action Art. Hotline pa si Action Art. Kay Cory Vidaha, good morning mga suki. Eid Mubarak sa mga Muslim, halong sa tanan. Sheila Alagos, good morning Action Radio Bacol. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning man. Membro na niya sa kwan? Yes, member na siya sa Energy Fans Club. May kanta naman si Dennis. Karon tala na kantahon din, ha? Gakakibot ko kay Kuan, kay sino ka JM, gani maghiyod. Sabi ko, may ginasinya sa kunan mo. Gali ka wala pa man. Gali ka hiyod. So may kanta si Dennis sa Action Boy, nga gina. One morning if you wake up and the sun not appear. Dugano ka ba? I will be here. Correct. Amo na yung kanta sa kwan, di ba? Yes. Sa Night and Day? Through Night and Day. Yes.
Correct. Good morning lang kuno kay Rayjan Tan Villalon. Kabay paway na magtalang. Kabay pa. Nabasa. Kabay paway na magtalang. Oh. Subong ka kakanta ka namin ni Black Boy. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear as si Kuan ka si ang kanta na si Alessandra. Alessandra na yan, no? Parang pareho sa tsura ni Asunta, no? Utod! Gani, ito ba? Pero di ba tara niya mag-utod? Pareho ka mo tsura niya, no? Hindi wala, di ba? May mga mag-utod, Black Boy, hindi mag-utod. Kaya Rika Campbell, mayong aga. Kay Margie Guion, may kagaman. Bert Carabello, may aga Aksyon Boy. Kag Aksyon Dorel, tamyo ko lang Caraballo. Family sa Haba Kanduni. Bam Padernal, mayong aga. Kay Samuel Kayot. Ernie Florentino, kay Ming Capiz, good morning Aksyon Boy. Dorel, watching from Barangay Santa Rosa, Murcia. Sige, karon naman ang iba Aksyon Boy. Kay Neneng Manolo, dira sa Siyudad Zambago, good morning man. Okay. Stand by na kita sa aton mga balita lokal. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Balita Morning Edition. Sa detalye na sang mga balita lokal, mag-aumpisa na sa palabuton nga Agosto 1 kun buwas nga adlaw ang operasyon sang Biological Laboratory sang Philippine Red Cross sa siyudad sang Bacolod. Ini ang ginkumpirmar ni City Administrator M. Ang sa interview sa Aksyon Radio. Sulo kay Ang isa ini kamaayong nga development para sa mas madasig nga pagpagawa sang RT-PCR test sa mga Bacolodnon nga nagatener sa nagalain-lain nga mga quarantine facilities sa siyudad. Duga pa ni Ang ginatingwaan sang lokal nga panguluhan sang Bacolod nga himuon ang tanan nga mga inisyatibo para lamang nga mapungkan ang padayon nga pagtaas sa kaso sang COVID-19. Liwat man siniya ginapilar ang bulig kag operasyon sang publiko angot sa mga ginapatuman nga mga regulasyon agot hindi na maglala pa ang problema sa sining pandemic sa palaabuton. Gina-intensify nato ng contact tracing. Kag ang atong testing ti ara na in place na Corazon Locsin. May ara na kita Red Cross na ma-open sa Sunday, August 1. August 1 ang opening sa Red Cross Biolab. Dako man ni ang maproseso sa Red Cross, makaprocess man ni sila mga 500 tests. Si Councilor M. Ang. Temporaryo nga ginpasiradaan ang New City Hall sa Talisay, Negros Occidental umpisa kahapon adlaw Hulyo 30, 2020 para sa disinfection. Ini matapos na ibaluan nga nagproseso sa business permit renewal ang isa ka Bacolodnon nga positibo sa COVID-19. Suno kay City Administrator Attorney Jonathan Yaldama, ini nga persona ang bana sang doktor nga una nagpositibo sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Dugang pa ni Yaldama nagpositibo man ang bata sang mag-asawa samtang nagbatsyag sang sintomas sang COVID-19 ang sekretarya nga nakaupod sang bana sa pagproseso sang renewal sa City Hall. Magabalik ang operasyon sa Agosto 3. Na taga Bacolod nga positive sa COVID sa City Hall last week and kanggapo na nabalaan nga positive siya. This person nag-renew sang iya nga business permit. Galing kadamo sang offices naging katuan niya. Although ang offices wala ko sa kasunod sa office no sa sagwa lang but si Mayor deemed it fit na disinfect na lang entire nga building.
Kabahin sa ang pahayag ni Talisay City Administrator Attorney Jonathan Yaldama. Suspendido man ang trabaho sa City Hall sa siyudad Sambago sa kahapon nga adlaw Hulyo 30 bangod sa decontamination nga patagyunon sa compound kag sa mga talatapan sini. Inagin mando ni Mayor Nicolas Yulo matapos ni baluan nga nakakontak sa isa ka LSI nga positibo sa COVID-19 ang utod sa isa sa mga empleyado sa City Hall. Sunod sa alkalde ini nga LSI ang nagpadulong sa Land Transportation Office Bacolod sa naligid nga adlaw nga among rason kun nga agin paidalom sa lockdown ang among opisina. Dugang pa ni Yulo nga base sa palayag sa mga doktor makabig lamang nga secondary contact ang empleyado sa City Hall apang kinahanglan nga mapatigayon ang decontamination bilang isa sa mga preventive measures. Hindi pabor ang General Alliance of Workers Association o kung gawa negros sa apelasyon sa mga grupo sang doktor nga ibalik sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ ang syudad sa Bacolod bagod sa paday nga pagsakas ng kaso sa COVID-19. Sino kay Winnie Sancho, Secretary General sang gawa negros, kinahanglan nga balansehon ang ekonomiya kay ikaing lawas samtang padayon ang pandemic. Nagapati si Sancho nga sa tion nga liwat magbalik sa ECQ ang syudad, mabudlayan na nga mabalik sa normal ang kahimtangan sa ekonomiya kag magdoble ang unemployment rate bagod madamo nga mga establishmento ang magasira. Dugang pa ni Sancho magataas man ang poverty rate kag madamo ang magutom bangod nga madamo man ang madulaan sang ila palangitian. Nagapanawagan naman si Sancho sa gobyerno nga tagan sang igtalopangod ang mga mamumugon nga nadulaan sang trabaho kaangay na lamang sa mga nagpinauli nga overseas Filipino workers. Ginpahayag naman ni Council of Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFW o kun ATRO sa siyudad sa Bacolod nga nakabuligid man sa pagpadasig sang proseso sa RT-PCR test ang ginhimo sang OWA nga pagkuha sa isa ka pribado nga biological laboratory. Suno kay Salanga umpisa ang patuman sang OWA ang mga sistema nangin madasig nagin man ang resulta sang swab test nangin patigayon sa mga OFW. Sa piyang kabahin na balaka naman si Salanga sa posible pagkulang sa mga hotel kag pension houses nga ginagamit sa syudad bilang quarantine facilities bangod magluwas sa nagapalaan nga pagpauli sa mga OFW. Problema man sa karon ang mga tag-iya sang among mga pasilidad ang delay nga pagbayad sang OWA sa ila obligasyon. Base sa latest record sang komitiba sang konsyal, mayara sa gihapon sang masobra 400 ka mga OFW ang padayon nga nagatiner sa mga hotel kag pension houses sa syudad sa Bacolod samtang nagahulat sa resulta sa ila RT-PCR test. Liwat nga magatipo ng komunidad sa mga Muslim sa siyudad sa Bacolod para sa selebrasyon sa Idel Adha o Feast of Sacrifice sa mga adlaw Biyernes. Sunod kay Abdul Rashid Espinosa sa Abubakar Masjid Las 6:30 sang aga magatipon ang mga Muslim brothers and sisters sa moske para sa pangamuyo kag mamati sang sermon bilang pagdumdum kay Propeta Abraham nga matutom nga nagsunod sa mando ni Allah sa paghalad sang yabata nga si Ishmael. Sunod kay Espinosa bangod sa pamahog sa COVID-19, hugot nga ipatuman ang pagtililipon kag pagsuksok sang face mask kag social distancing base sa pagsulundan sang health protocols ng Department of Health. Plano man Espinosa nga magbisita sa mga brother Muslims sa pagtambong sa simple nga pagtililipon kag selebrasyon. Ginpasaka na sa CIDG Bacolod ang kasong illegal possession of firearms kag paglapas sa Republic Act 10591 batok sa negosyante nga natakpan ng agbaligya sang armas lutang. Si Romeo Lobaton Jr., 49 anyos, ang Puro Carvic, Barangay Mandalagan, ang natakpan sa entrapment operation sang CIDG Bacolod sang Huwebes sang aga. Nakuha sa kay Lobaton ang isa ka kalibre 45 nga iya ginbaligyan sa isa ka miyembro sa CIDG nga nagpakilala nga customer. Akto man recover kay Lobaton ang isa pagid ka 22 kalibre nga Magnum revolver nga may 5 ka bala nga wala makalupok. Suno kay CIDG Bacolod Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, 3 ka semana ila surveillance antes na dakpan ang suspect. Nagbiya na sa isla sang Negros si Commodore Tito Alvin Andal matapos gin-relieve nagliga de Lunes, Hulyo 27 para sa bago sining assignment. Suno kay Andal, siya ang gin-relieve kag ginsaylo base sa mando ni PCG Commandant Admiral George Yersapia. Agod pamunuan ang mas dako nga posisyon bilang bagong tagpamuno sa Philippine Coast Guard sa Southern Tagalog District. Si Andal ang ginbuslan ni Captain Eduardo de Luna. Suno kay Andal sa 5 ka semana nga pagpungko bilang tagpamuno sa PCG sa isla sa Negros kag Siquijor, isa ka Coast Guard radar station ang gininagurahan bilang mayor sini nga proyekto sa pagdumala kag ang plano nga pagtukod sa PCG headquarters sa syudad sang Bago. Ginpasalamatan man ni Andal ang mga pumuluyo sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:20. Kag para naman sa complete management sa imong Liberty Talks mag-DTX
Galvez nag-ako sa mga kakulangan sa COVID-19 response. Samtang gobyerno nasyonal ginpauntat na ang pag-require sa PCR test sa mga LSIs. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Ay, good morning Anay, sakay Suset Plumeda, sakay Agnes Sasmin Herida Barrera. Do sa Canada, nibla si Inday Agnes mo, no? Kay Engineer Ernie Earl Bailon, good morning man. Siling ni Agnes Hasmin Barrera niya, good morning Aksyon Boy Duran, kag sa gwapa mga partner. Siya man ay nagambal ya. Dorel Cabatu. Would like si Bash to di blakaron la. Kay Bambi Paternal, good morning man. Kag Samuel Joas Mendoza Kayot, good morning. Ernie Florentino, Ming Gallego Gapis, watching from Barangay Santa Rosa, Murcia. Rowan Garcia, may aga, Mar Baladero, Noriel Sichon, Ernie Florentino, sakay Emmy Esmeralda Dolido. Good morning, Action Boy and Action Dorel. Patamayaman sa tatay ko, Elias Dolido. Yung monitor gid sa Barangay Paloma, Valladolid. Sakay Fefi, grabe nga lang yun, no? Fefi. Pilyena. Alan Kim Chansay. Of course, kay Vanessa Mayo, good morning. And your team, Beauty. Watching, happy with you guys. God day to all. Stay safe and healthy and God bless you all. Mwah! Uy, halok pa yun. Thank you. Nonoy Castañeda. Ara manglitingo nga pang entertainment gid. Ikaw naman na. Siyempre. Jacob. Siyempre ka ba? Jacob Pabalate. Good morning. Watching from Angela. Ano Basta naman? Billy Angela. Angela Teres, ang Twin Star Shipping. MV. MV. Ano kayo meaning ka MV? Basta vessel. Motor vessel, ni maguro. Motorized vessel. Motorized. Basta mo siya, MV vessel. MV vessel. Sa ilang chief engineer nga si Gregorio Doholis. Yes. Gapamati ka naga pangape. Wow, thank you so much. May landa nga Ano yan pagpangape. pangape ni Kapitan man, ni chief engineer man. Kay Wow Voice. Kay nagkanta ka sang I Will Be Here. Oo, kagina. I Will Be Here. Mga pakulo na sa imo nga president. Nagkanta ka man bala. Mga pakulo na sa imo nga presidente. Para may mag-intra sa Energy Fans Club. M. Smart Salcedo, good morning man. Monitor na siya sa Tansa, Cavite. Risa Mayordomo, watching from Tangub. Juan Villaranda Galpo. Good morning, ma'am. Watching from Sipalay City. Ikaw naman? Dali lang, hindi ko kasunod. Dito si Palay City man. Angelica Torres okay. Sapawan, kay Ihada. Good morning dara sa imo. Yes. Kay Fred Ninia, Action Boy, mayong aga. Kay Ading, kay Angela. Si Ading. Susan Jaime Allen, good morning, watching from Houston, Texas, USA. Hambal ni Dennis, oh yeah. Bumaka, oh yeah. Oh yeah. GJ, Kasabada Labid, good morning from Banago, Action Boy. Kay Susan Kaya Lim, mayong aga kono, good morning, Angkor Boy Duran. Kay CKB Keith, good morning, Action Radio, ginatamyaw niya ang Babak family dra sa La Castellana. Nga pa rin, tinaguro sa nga, kung nga pakaisa ay. Babak, oo. Oo. May pakaisa man ko, ang napilido nila Babak. Ay, sa Iloilo siya ya. May Babak man kung nga pakaisa. Pero Duran siya, pero ang iya nga middle name Babak. Sila ya Gacho, apelido subong Babak. Si Captain Leopoldo Duran Jr. Okay, correct. Kay Alex Fuentes, mayong aga kay Aksyon, Sir Boy, kag Miss Dorel, Cabatu, happy weekend sa inyong gaduha. Keep safe diri sa Rosario Heights Subdivision. Keep safe man. Kay Inday Blasa, good morning. Kapangapi ko tabla may kapiyan na sa din. good morning dagali sa kay Susan sa Sunrise Cafe sa Rosario Heights. So, Sunrise. kapangapi ko tabla namin kapil na. Garise ang sun. Garise. Very good. Sa inyo yaw gaset? Ha? Gaset? Gatumod. Tumod. Gatunod. Kay Christine Menyes, Villalobos, Action Boy. Ginag-greet niya lang ko si Elmer Menyes. Ga-watch ko no sila dala sa may barangay DSB? Pandanon, DSB, Family Menyes, kag Villalobos, salamat gid. Ay si Enzo Martinez, ako ni nga fellow Unorian Action Boy.
Pulis na ni siya subong. Good morning. Kay John Michael Gimay, mayong agaman. Greet niya lang kuno happy birthday sa Inablos Action Boy, si Baby Scarlett Elias sa Barangay Robles, La Castellana. Ay, good morning sa mga taga La Castellana, dra, ha? Yes. Sa mga sagang, Sige, dali lang. Standby sige, na later kita naman. sa aton mga balita nasyonal. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon, una Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:29, Italia na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Chief Implementer kag Secretary Carlito Galvez nga ang batasan ka Pinoy kag ang pagdagsa sa mga returning OFWs ang lakip sa mga rason sa karon nga sitwasyon sa pungsod sa COVID-19. Suno kay Galvez, iya nakitaan nga madamo sa mga tao ang nagalapas sa mga protocols. Ina ang hinimo nga palayag ni Galvez pila ka semana matapos nakitaan sang London-based group nga 91% sa mga Pinoy ang nagasuksok sang mask kun magwa o kung ikaduang Pilipinas sa Singapore angon sa pag-usar sang mask outdoors. Suno pa kay Galvez, mas mataas ang level of observance sa mga protocol sa Metro Manila sang sayara sa probinsya. Sa din inakitaan nga wala na tuman ang social distancing ka nagapadiyahan pa sang buffet kag mga okasyon. Duha man ni Galvez tuyo sang gobyerno nga maedukar ang mga informal settlers nga makabig nga vulnerable bangod sa ila nga sitwasyon. Nagpasalamat ang Malacanang sa China matapos nagpasiguro ini nga hatagan sang prioridad ang Pilipinas sa tion nga available na ang COVID-19 vaccine. Sa televised briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga sigurado nga makabenepisyo ang Pilipinas sa tion nga mayara sang bakuna. Ginpahayag ni Chinese Foreign Ministry Spokesman Wang Wenbin nga ang China kag Pilipinas ang mayara sang mutual cooperation sa COVID-19 response. Dugang pasining ay prioridad sang China ang Pilipinas sa tion nga mangin madinalagon sila sa pag-develop sang vaccine. Una na ang ginpahayag sang DFA nga nagumpisa na sila sa pagpahigangot sa nagkalain-laing international partners para masiguro ang availability sang posible bakuna para sa mga Pinoy. Hindi na pagdayunon sang gobyerno nasyonal ang plano nga i-require ang mga locally stranded individuals nga magpaidalom sa RT-PCR test antes nga magpauli sa ilang probinsya. So, ini naman ang ipahayag ni COVID-19 National Action Plus Chief Implementer Carlito Galvez Jr. So, kay Galvez, hindi na kailangan nga ang national government ang mag-swab sa mga LSI, bangod ang mga LSI nga pagabatunon sang LGU, amo ang may kapasidad nga mag-test sa ila kag mag-isolate. Ginpatag ni Galvez nga mayara sang double handling kung i-require pa sang national government ang mga LSI nga magpa-swab test. Kumpiyansa si Galvez sa kapasidad sa mga LGU sa pag-uyat sa mga na-stranded nga mga tao. Ginaabi-abi sang Malacanang ang panawagan sa pila ka mga senador nga special audit para sa gingastos ng gobyerno para mapauntat ang paglapta kag ang impact ng COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala sa may ginatago administrasyon kay nagasumiterman sang weekly report sa Kongreso angod sa pagpatuman sang Bayanihan Act. Dugang pa ni Roque ang gingastos ng gobyerno ang i-audit man sa Commission on Audit. Suno pa kay Roque, ilaman itaya ang ilang integridad para mabakal ang mga kinahanglanon sang tao sa pagpakig-away kontra COVID-19. Nagpasiguro si Roque nga sa Agosto 3 iyay presentar sini ang gingastos ng gobyerno sa COVID-19 response. Ginarekomendar ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Roy Simato nga ipaidalom sa General Community Quarantine ang siyudad sa Cebu.
Ini kasunod nga magatakop na sa karon nga adlaw Hulyo 31 ang ginapatuman nga enhanced community quarantine sa mga lugar. Sunod kay simato nga nag-aayo na ang sitwasyon sa Cebu City kay naghinay ang doubling rate sa COVID-19 case. Doon pa niya, nagnubo man ang positivity rate sa lugar o kung naibanan ang kadamuon sa mga na-record nga nagpositibo sa masakit sa kada adlaw. Tubtob sang kahapon nga daw Hulyo kon sa tubtob sa Hulyo 29, ang siyudad sa Cebu ang may 8,898 ka COVID-19 cases, 5,099 ang aktibo nga kaso kag 82 ang napatay. Ginpahayag ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga ilagin talakay ang posible nga paghatag sang dugang incentive sa mga healthcare workers. Suno ka Verriere, nagmeeting ang DOH Executive Committee o kon Extecom kahapon o kon subong nga semana agud talakayon ang mga concerns sa mga frontline workers. Dugang pa ni Verriere ginakonsiderar kag naintindihan nila ang mga ginapabutsyag sa mga healthcare workers. Damlag lang may pila ka mga doktor ang nagpabutsyag nga naglala ang sitwasyon sa mga frontline workers nga nagapakig-away kontra COVID-19. Sa iba pa natong balita nasyonal, ginkumpirmar sa Department of Agriculture nga may kaso sang bird flu sa isa ka poultry farm sa San Luis, Pampanga. Sunog kay Agriculture Secretary William Dar, nagtukod na sang composite team nga ginabugusan sa mga veterinarians kag animal health officer gikan sa Bureau of Animal Industry, DA Regional Field Office 3 kag Provincial Veterinarians Office sa Pampanga kag San Luis LGU. Sa report ni BAI Director Ronnie Domingo kay Dar, ginpamatay ang 38,071 ka mga manok agud malikawan ang paglaptas sang balatian. Maidi naman nga ginabantayan sang Health Office ng San Luis Municipal Government ang kondisyon sang ikayong lawas sa mga miyembro sang team nga nagpatigayon sang control measures. Kag sa tapusan nga balita national, gindakop sa otoridad ang anay congressman kag cult leader nga si Ruben Ecleo Jr. sa Pampanga. Sang Abril 2012, si Cleo ang na-convict sa pagpatay sa asawa sang Enero 2002. Ang aring mabalida ang ginpapanaugan sang reclusion perpetua sang korte sa Cebu kag ginmanduan nga magbayad sang 20 milyones pesos nga damages sa pamilya sang iya asawa. Antes ang conviction ni Cleo, nagmando ang Sandigan Bayan sang 2006 sang pagkapreso sini sang 31 ka tuig kag tunga bangod sa anomalya nga construction deals nga iya ginsudlan sang inialkalde sang San Jose, Surigao del Norte sang 1991 tubtob 1994. Ang gobyerno ang nagtanyag sang 2 milyones pesos nga padya para sa pagkadakop sang anik kongresista. Si Cleo ang leader sang Philippine Benevolent Missionaries Association, isa ka grupo nga nakabase sa Dinagat Islands. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:34. Kag para naman sa ang mga balita international, balita sports, showbiz, balita special kay iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran
palap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Lives, mag-Dr. Alfred's Green Coffee na. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Pahinumdum. Kung kulang ang vitamin D, basi kulang man ang immunity. Basi di kumpleto kung magpainit sa adlaw lang. Mag-inom sang 40D. Kung may tanong, Kasi kami ni Aksyon Eden, ligaw po istorya. Sakay May Cautivardohenyo, good morning. Sakay Jean Buerom, kag pare Arlene ko Buerom, dressed sa Sambago, good morning. Ami Merender, good morning Sir Boy and Ma'am Dorel. Greet ko lang Merinder family sa Hinigaran. Oy, taga Hinigaran dira, good morning. Edgar Idan Kasuyon, sa watching live from Pinaginpinan, Kabankalan City. Zapanta family ko no, gapamatigid, good morning. Romulo Hipti Lamang, good morning Action Boy kang Ma'am Dorel. Evelyn Nimomoseno, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Kihalong dira, ha? Carlos Federes Trunyo II. Happy listening lang sa Trunyo kag Noblesa family sa Mansilingan kag sa akon mga fur babies. Mga kanya, mga doggies. Kung tamayo si Ratty, si Dog kag Tiny. Bongga. Kami kung magurong ako ng mga doggies ay. ay. Si Charm. Good Charm, morning, kag Charm. si Honey. Si Honey. Wow, Honey Charm. Good morning. Dennis Richard. Di sa ransak sang man? Ano? Ransak song na. Tani mo. Anong ransak song man? Anong ransak song namin niya? Dinda ka doon, hindi ko mabasa, how? Siling ni Dennis Richard niya, ransak song tani na mo. Nga ransak, Away how? mo kabalo, Sige, hagida dance. Kay Jocelyn Andrada Tiangson, from Mansilingan. Good morning lang no, kay Lidana Bridget Tiangson. Jenny Milos, watching from Cebu. Ma-GCQ na kamuda sa Cebu, no? Jeff Chavez, good morning sa inyong aduwa. Tanaw lang ko din sa Green Energy Solutions. Rondeline Malaga, sa Malaga family ko no, good morning sa Talisay City. Floser Ponce Magallanes Relios. Sige. Ikaw da? Din pa to. Kay Valencia Kenneth, mayong aga. Adi Hereza, good morning man. Dresa may Valladolid. Kay Che de la Peña, ginatamyo niya lang kuno ang pamilya Dolan ni Action Boy. Kag de la Peña dira sa Panalsalan sa San Enrique. Ang Team Smack kag Panalsalan kapatiran. Okay, Korividaha. Sige. Si Action Fred kuno nga wala ko nag-read greetings. Wala siya time. Damo pa siya piginaubra kung mag-commercial na. Gani. Kay Armana Relado, good morning mana. Ginoy Cesar, mayong aga. Kay Jocelyn Despojo, nagpamati Jessie Sorita. Okay, anang Mary Grace Yonio Fermin, good morning. Standby na sa aton dugang mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Kag sa aton nga balita international, nanawagan si US President Donald Trump nga ipaiway na anay ang presidential election sa bulan sang Nobyembre. Ginpahag sini nga ang ginaplano nga postal voting ang magatugas ang lapnagon nga dinayaay kag hindi insaktong resulta. Dugang pa ni Trump nga dapat ipaiway ini tubtob ang mga tao ang properly, securely and safely nga magboto. Madumduman nga luyag sa madamong estado sa Estados Unidos nga patigayonon ang postal voting bawat sa kabalaka sa kaluwasan sa publiko tugas ang COVID-19 pandemic. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, sumugod sa buwas nga adlaw Agosto 1, magabalik na ang biyahe sa Cebu Pacific sa Japan, Singapore, Taiwan kag South Korea. Ginpahag ni Candice Iyog, ang Cebu Pac Vice President for Marketing and Customer Experience, 2 ka beses kada semana, Miyerkules kag Sabado, ang ila biyahe sa Tokyo, sa Narita. Sa Agosto 6 naman, magabalik man ang ila biyahe sa Singapore, kada Huwebes kag Sabado. Kada Huwebes, may biyahe na sila padulong sa Seoul, South Korea. 2 ka beses kada semana, Miyerkules kag Biyernes ang ilang mangin biyahe sa Taipei. Sumugod Agosto 7, kagadugan sini ang one-way flight sa Osaka. Kung pahayag pa ni sang Cebu Pacific nga ila istrikto nga sundo na mga regulasyon sang among mga pungsod kag antes maglupad halin sa Pilipinas. Kinahanglan may negative swab test result ang pasahero
Kag sa ila pagbalik, ipaidalom sila sa mandatory COVID-19 screening kag 14 ka adlaw nga quarantine. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 49 pesos kag 15 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 84 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 34 centimos. Kag sa naman nga Balita Entertainment Action Boy, si 35 years old ba lang nga si Heart Evangelista Action Boy. Ang ginpamang ko siya sa isa ka netizen mong ko na may plano, inibala ko nga magka-baby. Tiyang hambal niya Action Boy, hambya, I'll still be happy no matter what. Ang manayaya sa bat Action Boy. Kaya batuno niya ako no Action Boy kung ano ang ihatag sa iya sang Ginoo. Kaya nagapati siya kuno nga Action Boy mo nga may kung para sa iya, para gina sa iya. Correct. 35 years old, pwede pa na Action Boy, ano? Pwede po na, yeah. May ragiga 40 years old, no? Kabata pa, no? Muna nga magpamana. Depende na. Magpamana ka mo 45 years old bla. Grabe ba? Kay life starts, begins at 40. Oo, para at least 5 years old ka na kang naman. Kalain ba? Hindi, Action Boy, actually may ara man sa tani dapat sang baby, kaso nahulugan siya kabay. Miscarriage. So, amo na lang na iyaya Action Boy nga hambal. Ako ano ang ang ihatag sa iya sang Ginoo Action Boy. Di ba tunon niya ya? Let's just be contented kung ano ihatag sa aton. Sige. Correct. Balita sa sports. Yara na sa ikaduwa nga pwesto sa World Rankings ng Amateur International Boxing Association si World Champion Nesty Petesio sa Women's Elite 57 kg category. Nakakuha ini sa kabilugan nga 1,200 points para sa mga pwesto. Tanan nga featherweight points sini ang halin sa pagkakuha niya sang gold medal sa World Championship sa Russia sa Oktubre 13 sang nagligan nga tuig. Suno sa 27 anyos nga boksingero halin sa Davao del Sur nga sa masunod nga ranking makuha na niya ang una nga pwesto. Balita Espesyal! Alright! Energy! Mga ka-aksyon and Action Boy D. So, magluwas nga Biyernes, so Action Boy, katapusan pa nga adlaw sang July, idil adha pagid subong ya. Grabe, no? Tapos, akagapon niyang sweldo, na yasang iba niya mong, mayroon man subong sila ka sweldo, no? Small things. Sana all. Kaya maninay ko bimbing la chika, gali, good morning, ha? Sige. Good morning lang. Yes, hindi kin makalipat. Kag kay roaming, Action Boy, si roaming lang ni mo yung ngalan sa Facebook. Ngalan niya si Ro, apelido si Happy Ming. listening lang, ha? Ngalan niya si Ro, apelido si Ming. Basi. Happy listening lang ko Action Boy kay Father Ali Ligay, kag Father Taiko, Tay Itik, na Julia, kag sa mga sakristan, ang mga sakristan, good morning. Mga sakristan, Action Boy, ang ginatamyaw niya, Sir Roming. Sige. Anyway, ang aton nga balita special, subong nga adlaw Action Boy, inibalang mga kalingawan nga pwede naton niya mahimo negosyo subong nga pandemic. Kaya sa sini nga panahon Action Boy, importante gid ang extra income, di ba? So makalingawan. Crisis subong Action Boy mong makalingawan imuon mo nga negosyo. Yes, ang imo bilang hobby or what, kung ano dira nan. So una Action Boy. Bana mo? Ha? Bana mo? Nga how? Hobby. Ano nga hobby? Hobby. Hilig na lang ta para mag-intindihan na yung tagagawa. Sige. So, ang una Action Boy. Bana mo, buligya mo. Hindi mo ito kapigado. Gusto mo buligya ko ni bana ko. So, ang una Action Boy, salon at home. Especially sa may mga Salon? Salon, hindi salon? Salon. Salon. Salon, gidya nga, ano ba sa'yo? Kaya yung salon niya, lain man na yang salon. So, salon. Yes, salon at home. Hindi sa balkone. Hindi, salon. Salon. Dito salon. Sige nga, gida. Ka sa balkone. Padugay-dugay. So, Action Boy, salon at home. So, may mga talent sa paggupit, pag-rebond. Diba mo nadulaan? So, Action Boy, mga trabaho nga, kabalo mag-rebond, kabalo tawag ni manicure, pedicure, pang-color sa buhok. Tayo iban sa Action Boy daan nga mga, mga ka-action ta. Nadlok sila yung magkadto gid mismo sa physical nga, physical salon, gid bala? Diba? Usually na ang gakadto ang mga sa ila ang magupit, hair color sa ila, na.
So, pwede mo na siya magamit, Action Boy. Home Kung may service. amo ka na nga talent. Oo. So, ikaw tayo magato. Kisa Action Boy, mas dako pa na ako ng income mo. Kasi syempre, kung dito kaya sa parlor or salon, gid mismo, may patong na, di ba? Doon ka 30, 70 na kisa. 70 ang sa parlor, imo ya 30 lang. Doon ka mo na. Or 30 sa parlor, 70 imo na. Ano mo na. Or hindi ko sure ako kagi pang manicure, kag pedicure. Sabi ko kung obra ka ta sa una. Hindi lang May ko kasi sure. unaga pang manicure ako. Wala. Wala ko natudloan ni mama. Si mama yung sagad na sa mo na siya, Action Boy. Actually, may parlor na siya sa una. Okay. Yes. Kita mo yung gupit, di ba? Correct. Very Jean. So, next, Action Boy. Jean o si Sir? Sige. Si Nini Jean. Next, Action Boy, coaching, consulting, kag kung ano pa dira. Halimbawa, si Action Boy, kung coach ka sa gym, kung nag-untat ang gym, pwede ka man ka online, ano, di ba, consult. Naman mo na bala? Or hindi voice coach. Naman mo na. Dahil mo na sa Action Boy ga business online. And next, Action Boy, food kag pastry. Naman na. Kung may hilig, kasama mo na. Actually, amo ginang uso, subong. Damo ko na bakal, ng support bala. Support. Nasupot na yung mga support. Tamang ka support, nasupot. Nan. Support bala. Basta bligya bakal, kay ti support mo. Yes, Action Boy. Gabi ganito, nakabakal naman ko, kaninang tamis nga gagmay nga macarons. Macarons naman mo na bakal. Very good. Actually, kaya support kagidya. May tigkaon ka man to sa inyo balay, Ate ako man eh. Ikaw man. Kalain. So, next, Action Boy, ari pag magluwas sa pastry, kag mga food sa Action Boy. Mga baboy. Mostly kakakita ko sa Action Ann na yan, kagapo nang deliver siya sa iya baboy. So deliver gito sa balay kapon. Yes, ka very delivery girl siya kagapon sa baboy. Dog panda. Food panda. So, Action Boy, ang next, magluwas sa food kag pastry. Pwede man, Action Boy, uso man, Action Boy, gakakitaan ko gid subong. Ang mga pre-loved na nga clothes, ang mga wala na nila nagamit, ang mga halog sa ila. Galing bro, galing halong-halong kita. Kaya usually meet up na mo. True. Yun lang. Halong lang. Halong lang sa pag-meet up, Action Boy. Kag, make sure man, Action Boy, nga sa mga nagapamanigya, bala nga, hindi bala buho ilok. Diba si bala may buho ilok, bala Action na pamaligya, bala hao, no? Basi may mga palugot. Kailain laban man, no? Kay, porque nga, adasong ko. Pero usually yung gamers na mga babae mo lang eh. Mga lalaki, duway man na yaga muna. Doka very, actually may rare na lang ginang lalaki, subong. Pero usually mga babae, kasi syempre ibandaan pandemic, subong damo, nag-chubby, tigutok na sa ila, damo man nagniwang, halog na usually sa ila. mga babae, mga lalaki daw, kaya ano nga daw gabaligya sa mga... Wala, pero may gabakal man. May gabakal, pero isa daw hindi kakita sa mga lalaki, gabaligya. Doka kiss-a lang giga, rare. Correct. So, amo na Action Boy, at least, kung amo na mga hilig sa itong mga action, meron pa gani artworks, mga ride-share driver, pwede ka bala ka-offer. Babi, wala ka man ubra, tapos may salakyan ka, pwede ka kaya tungkol na budlay, sumumbisan ang mga public transpo eh. Ito na, kung mo bisan ang mga jeep na ito, may mga barriers. Isa pila lang kabilog, ilang nga mga pasahero. Noon na daw, imanta ganit sa mga drivers na ito. Tagpulo, gigay sa buong minimum, gigay Action Boy. Buligay lang bisan lang mahal, bisan wise ang order, halin sa LTFRB. Buligay lang, kahit intindihan taman nga pila mga kapasahero, ilang nga ma-accommodate mo, no? Nag-half gid mong. Correct, sa kay last year, dila anyong sayo ko na ano ka na? Annyeonghaseyo. Korea na. Ganon din sayo mo na. Ganon din sayo. Ano ganun ilang greetings? Annyeonghaseyo. Ganon din sayo. Kale. Kay last year good morning, no? Abraham Apawan, Bam, good morning. Dugan din ko tanay guro mga lapit na sobra na 30 years. Yes. Taga mga grupo na mo ni sa una sa bago. The Action Boy na bilin sa kay Mike Libuon gali. Yes. Mike, good morning. Good morning. Nagapaihaw da sa subong mo? Sana ihaw ano? Baboy. Sana all may magtalang. Nga, baboy. Sana all ang tiil. Ang tiil ihapit. Tanan-tanan na lagi tayo, no? Sige. Action Boy, dito na may again, sa aton ng mga Muslim brothers, nag-upod kita sa pagsaulog nila sa Idul Adha. Feast of Sacrifice sa mga Muslim. Sige. Amo na isang paghalad, no? Ni Abraham. Sa ibata. Pero ang gitsong Islam sa karnero. Karnero siya.
Hindi siya kanting. Feast of Sacrifice Yes, sa atong mga utod nga Muslim. Ah. Sige. Kag Aksyon Boy, i-greet ko lang happy first birthday kay Nathan Malikasa. Happy birthday! Sige, Baby pa ni siya Aksyon Boy birthday, kay baby. first birthday mo. Anyway, sa ibang tanga hindi na matami Aksyon Boy, pasensya. Gid ka wala tasang time. Thank you so much mga ka-Aksyon. Enjoy your holiday today. Kag happy weekend para buwas. Sige. Inyong ipamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Biyernes, Hulyo 31. Standby na kita sa Aksyon Hotline. Upod ka Aksyon Art Tayhupon, ang inyo naman rin News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon